Kagyaring pang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Lagaw kita sa isa ka coffee farm. Ang klase sa kape nga makit-an diri ang isa ka rare nga species sang kape. Pwede ka magkape-kape diri. Samtang gina-enjoy ang palibot mga puros man mga puno sang kape. Ang ini nga variety sang kape gina-export pa sa US, Australia kag Canada. Lagaw kita sa sini nga coffee farm buwas sa tripping ni Roming at 8 a.m. Sa Sunday naman, lagaw kita sa gihapon sa isa ka demo farm kag mini forest sa Baguio City. Ato ni baluon kung ano lang pwede mahimo sa mga mangunguma para makaganar pagin sang extra wala labot sa pagpananom. Kaglagawan nato ng isa ka mini forest. Ina naman sa Sunday sa Are You Agreeable?